Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Sugura na ang pagkayo sa approach sa Himugaan Bridge sa Sagay City matapos maguba sa pagbaha sa adtong weekend bangod sang shear line. Ginsiling ni Engineer Ernie Mapa, ang Provincial Engineer sa Negros Occidental, nga ang contractor, ang ESJ Construction, amo ang magapakaayo sini. Ang kalawigon sa trabaho ang magadepende sa lakat sang panahon. Sa karon, ginabuluban ta isa ka bulan. Wala pa na turnover sa probinsya ang amo nga Taytay nga isa ka TRDP project. Ang Taytay nagakonect sa barangay Makiling kag barangay Puy sa Sagay City. Kaayuhon man ang bahin sang road pavement nga ang idalom nga parte na ab-ab sang tubig. Unahon na pagbutang sang filling materials diri gani temporaryo nga hindi malabyan ang Taytay. Liwat nga buksan sa traffic kung mahuman na inisuno sa kay Mapa. Madamo man ang nagakomento sa mga nakapak nga sako sang balas sa idalom sang approach sang Taytay nga nakit-an. Patag ni Mapa, una nga gin-construct ang bridge. Samtang naga-fill sang approach para makatupong sa Taytay, nagapak man sang semento sa kilid kag ginatangkas ang mga sako nga may unod nga balas o kung dakal-dakal para man sa proteksyon o kung maproteksyonan ang ginatampok sa ibabaw. Rason nga yara ini sa mga sako sa kilid. Ginaklaro ni Mapa, hindi makaapekto sa integrity sang ginatampok nga filling materials. Ginapatuman ang density test sa pagpasiguro man nga compact ini. Ang problema to namon kahapon, na-discuss namon is ang riverbed daw bakyas bala. So daw hindi siya madudlan sa sheet pile. So ang himo na mo to is i-rollable concrete siya. Dalo mo lang gitama ang foundation. Pasaka. Nga ma-protect sa naton nga gin tampok. Ako niya sir last na people were really talking about the Senako. To bala sir, nothing's wrong with the process nga ginamon nila. Kahapon na mention ko naman na siya kung paano nga ara na siya. During the time nga gina-construct na siya, simbre ginunat ang bridge. Pauli ta si embankment ang filling materials ang approach kay si bridge is independent si bridge sa approach eh. So samtang nga naka-fill sang approach na para magyan na siya na mag-level up siya sa bridge itself. Nagabag na sila sang simento sa kilid eh. Inatangkas-tangkas na nila ang bag sang simento nga may unod na siya nga balas nga dakal-dakal to protect sang ginatampok sa babaw. Basta nga magsaka siya nga aton nga riprap ang rubber concrete. Amo na nga ara na sa skilid. So it will not affect sa compaction sa integrity sang gintampok ta nga material.